Sa number 2, apat ka mga engineer kag isa ka staff sang Office of the Provincial Agriculturist ang ginpapanuugan sa show cause order may angot sa ginalegar ilang pag-misuse ng salakyan sang gobyerno probinsyal. 21 sang ginpangayuan sang paathag ang 5 ka empleyado gikan sa OPA kag ginhatagan sang 5 ka adlaw para makasabmit sang ilang nga sabat. Suno kay Provincial Legal Officer Alberto Neles Jr., Hulyo 15 sang gindulong pagi sa Capital Cab ang 5 ka mga taga-OPA ang ginapamuluan sa isa ka division head sa Victoria City Hall para sa isa ka meeting. Ugaling, naglapaw na sa oras nga yara sa ilang nga travel order, wala pa sa gihapon sila tigay na kabalik sang ginpangita nato kiban nga yadto sila sa isa ka kalan-an. Ginaalagar nga ang 5 ang naabtan naga-inom. Ginabisuhan na lamang ang driver nga nagahulat sa 5 nga magbiya. Sa show cause order, nakasaad man nga gintawgan pagid sang isa sa 5 ang in charge sang Capital Cab kag ginbuy-an sang malain nga tinaga. Nag-file ini sang incident report. Ginahulat pa sa karon ang sabat nila sa show cause order nga ginpapanao. Tawag ang driver, I think 5 o'clock na. Tapos wala pa sila gyapong kitaon. Tapos pag alas 8 na sila, daan na sila sa City Hall. In-verify gali na nila ang location. Bila sa OPA, mismo, ang ina nga staff members, ara na sa I think doon sa Ilim na at 8:30. So, wagit nakabalik sa Bacolod. These are senior members of the OPA. Mga may ara, isa ka division head. Tapos may ara, 3 ka engineers, tapos isa ka staff.